Mga kapuso, lalaki nga taga Banago, Bacolod City na lumos sa suba sa Talisay City. Samtang graduating student nga taga Iloilo City na lumos man sa isa ka cold spring sa Antique. Si Kim Salinas nakatutok. Subok na niya, ma'am. Mga nyolger, ma'am. Pati Iloilo kasubok man, ma'am. Pati ako mga tiya, katiyaan niya. Kasubok mo sa iya, ma'am niya. Kaya mo sinadyaw na niya, ma'am. Nyolger, paano kami ni ma'am? Nabailhuan sang luha ang masadya kuntani nga pagsaulog sang bagong tuig sang pamilya Melocoton diri sa Purok Santo Domingo sa Barangay Banago sa Bacolod City. Ginbawian sang kabuhi ang miyembro sang pamilya nga si Roniel, 20 anyos, matapos malumos samtang nagapaligo sa suba sa Barangay Matabang, Talisay City kahapon sang hapon. Suno sa tiya sang biktima, naglisensya ang biktima sa Iloy nga maligo sa suba upod ang tato pakabyan. Ngasong Monday, hindi sa patugtan ng Iloyan, namilit isa nga maglakat. Sa investigasyon sang Talisay Police, alas 11 sang aga, sang nag-umpisa nga maligo sa suba ang grupo. Hapon sang ginapahayag na danlog sa bato ang biktima, samtang nagapaligo. After niya na danlog, nagtupa siya sa kandilato o sa madadog na portion ng supa. Kung hindi siya kabalo, ma'am, palak-palak siya, nagpatik siya. Gintinguan pa ini nga salbaron apang wala na nagaginhawa. Hindi naman may istorya ang Iloy nga tuma ng kasubo sa gindangtan ni Roniel. Makit-an sa sining nga video ang pagbuloligay sa mga individual, pasaka sa isang persona nga nalunod. Gintinguan pa ini masalbar, apang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital. Ang video, kuha sa isa ka cold spring sa resort sa Barangay Gia, Pandan, Antique, Disyembre 28, Domingo sang hapon. Ginkilala ang biktima kay Ethan Angelo Leonares, 23 anyos, kag-residente sang Barangay San Isidro Haro. Nagapalangurog samtang nagatalangison nga nagatubang sa news team ang mga ginikanan sa biktima. Si Ethan ang isa ka responsable kag mabuot nga bata. Rason niya hindi nila mabato ng iya pagtaliwan. Kagahapon nalipat ko. Aga ko pa siya tinawag. Papa, 6 ingkutan, bakli ko anay bulok. Nalipat ko, wala mapatay na. Ang isip naman, wala kasingkit. Grabe man kami sa bata. Hindi lang siya, tanan nga bata. Lisensya ka Tayo na, na tanan sila magabihan, kundi monitor ganat namon. Sa investigasyon sa kapulisan, nagpaligo ang biktima upod sa iya tiyo kag pakaisa. Samtang nagapaligo, naanod sang daludo sang suba ang biktima sa madalong nga bahin. Gintinguan man ini salom sang lifeguard, apang wala gilayon masalbar. Daw nagsarurot na sa sidalong sir, pero according sa information, wala pa siyang indication niya nalunod siya. May information na bisel niya, hindi nga bata, kabalo maglangoy. Sunod sa pamilya, wala gilayon makaresponde ang lifeguard kung wala pa ginhambalan. Ini ang pilalang sa rason sa pamilya kung nga ginatunan ang pagpasaka sang reklamo batok sa tagdumalahan sang resort. Para yun pa, ginatinguan sang news team makuhaan sa pahayag ang management sang resort. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.